Life. Medyo ka po yung iban, medyo ginatuyo pa, pero sige-sige lang. Kaya daw nag-enjoy sila, na? Kaya tindi na naton manigar nga nagbukas na iya ang Mascara Festival dari sa Dekbanwasang Bacolod. Anyway, sa sininga hapon, mag-up na kita tubtub-tak na stress sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo, 684 kilohertz. Kag magluwas sina no sa ito man mga kauturan nga ara yan naka-online pagi sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. May chat room kita dira, no? May chat room kita dira para sa inyo man nga mga greetings kag sa inyo man nga mga comments sa karon, na okay lang na da pwede gyud na dira sa chat room sang This Is My Life via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Abaw apa mo kana masiling na tuntuod ang aton sini panahon sa karon, mayad-ayad man tani Tita Wilma, pero mabulubudlay man kay makabatsyag kita tulutugnaw ilabi na sa tiunsang kagahon, pero kun adlaw mapaang naman na hibaluon tang update abi sina karon gamay lang, no? Halin sa may pag-asa, but anyway sa aton sini sa aton sa niya madulong sa inyo sin Sabado subong adlaw si Tita Wilma hindi magabasa sa nga isa ka sulat sa siniya nga hapon kundi magaulo istorya kita. Anong istoryahan naton? Pag sinalayo na naman sa sulod sang balay, abi na tungod sa relasyon pampamilya, ilabi na sa mga kabataan about parenting, di ba la? Isa dira ang aton paghambalan na tungod man sa maayo nga pagpadako sa mga bata, positibo nga pagpadako sa mga bata. Mga pamaagi, pila lang ang aton sinimarekomendar sa inyo nga sa diin pwede man ninyo share iya sa iba naton nga mga palangga man nga mga tagpalamati. Sa nasiling na naton programa sa This Is My Life sa mga nagka-FB Live, pwede ma-like, pwede man ma-share. Kag ang mga nagkalain-lain man nga public affairs program, pwede kid na kag mga balita nga matipon sa Amuno Center nga inyo man dira mabasahan sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Gani okay lang ina siya, Tita Wilma. Sabado nga adlaw, kamusta ang inyo mga obligasyones dira sa inyo tag sa kapuluyan mga Iloy? Okay lang? Nakatapos ka mo ginapanglaban, nakahingagaw. Pwede ako nakabulubudlay, ginakon ginamatamat ko lang na mag-abot ko kung napon sa gabi, pawahiway ko. Ay pagka bangon-bangon ko, kinanglan kuso-kuso ka man bala para mabuhin-buhinan man ang imo mga lalabhan nga magkahingagaw man sa silag sang adlaw kun aga. Kay nga kun aga si Haring Adlaw, na kun aga si Haring Adlaw mabatyagan naton, di bala? Madbatyagan naton ang iya kainit, batyagan naton ang kanami. Nga silag sang adlaw ilabi na mag-ara na siya alas 6, alas 7, gani nagahambal kita sa iton mga palangga man nga mga tagpalamat, especially sa mga young ones na iton dira nga nami gidya nga makapainit-init kita, magkakuha kita vitamin E o sa silak sang adlaw, di ba la? Kinahanglan gido ano sudan panyaga nyo da, na? Panyaga nyo da, kung nakapanyaga na sa wala pa kapanyaga, ano ang inyo dira sa luhan, pero dumdumo ninyo dugay-dugay alas 2 na sang hapon. Okay, so magluwasin na sa mga nagahulat man sang ilatag sa zodiac sign para sa itong horoscope, kilingawan man nato niya karon nga adlaw para gid sa tanan. Kag isa man sa iton pagpahinumdum sa inyo una nga adlaw sa bulan sang Oktobre. Ari na kita sa ikaduha nga bar month sang tuig 2022 na ikaduha nga bulan kay September, October, paamo ka na. At sugod na ang bulan sang Oktobre, kag sa pagsulod sina, syempre kabalo kita ang ginaangan-angan sa aton sini mga palangga man nga mga tagpalamati labi na sa mga taga Bacolod, sa mga kaiping nga mga kabanwanan, kasyudaran, kag kaprobinsyahanan ang utya sa selebrasyon nga Mascara Festival. So, ginpatigayon man ang The Grand Mascara Countdown kagabi, na Mascara Kick-Off sa Lubong
ay abaw. Pagpauli, ako niya istorya, malay ni pakitituod ni, pagpauli, nato niya kahapon, puwarti gid ang traffic. Kay ba, gano man sila, gapreparar man sila nga kinanglan ay early to magado sa NGC at damo to kalingawan kinanglan temprano pa to kay kung karon pa ba ayawan kita sa kagutok-gutok gid na makita na iton sa kilid sang dalanon kag makita man naton nga ara amat-amat gid no ang espiritu sang Masker Festival diri sa Bacolod. Wow, kag siling to nila may mga schedule of activities man from October 1 to 23 na para sa selebrasyon sining Masker Festival. Pero tandaan nyo ha, may ara gidya Masker Food Fest sa Bacolod Public Plaza. Inang Masker Food Fest sa Bacolod City Public Plaza, sugod man ina subong Oktobre 1 tubtob Oktobre 23. Tandaan nyo na, sa weekdays, let's say when we say weekdays, Lunes tubtob Biyernes, mamagalas 4 sang hapon, tubtob magalas 2 sang kagahon, inyo na mabatyagan. Gani kung gusto nyo magpa-downtown area, timprano sa aga kamo magpa-downtown, kay kung mag-aara na kamo sa hapon, sigurado gid, masulod gid kamo ipit gid kamo sa trapiko nga ginatawag na. So, gasugod ang sinadyahanay, magasugod ang sinadyahanay dira sa Bacolod City Public Plaza starting today, October 1, alas 4 karon sapon, tub-tub ginaya mag alas 2 sang kagahon na. Pero kung weekend, weekend sa subong, Sabado, Domingo, umpisa alas 4 man, tub-tub alas 4, tub-tub alas 3 gidya sa kagahon. Ay, nga mga anak, Bacolod City Government Center. Kadkita mo to. Nagluwas siya sa Bacolod City Public Plaza. Sa baka dito sa NGC, damo man to, no? Damo to kiosco, kadamo sa mga pagkaon, basta may kwarta ka lang agalastuhon. O pod ang imo pamilya, magalibot kamo kag maga-enjoy, kamo tanan magamalipayon na. Kung may unod ang bulsa, pero bisan gamay lang na bala ang kabataan niya, bisan ining mga balloons lang na nga makita nila nga mga characters nga ina, kag inang mga something nagasiliga-siga, labi na kung gabi, ay ingusan ikaw sa mga kabataan, katahom kag malingaw man ikaw. Gani sa mga may kusog, padra kag may resistensya, enjoy man, paminsan-minsan, pamo ka na, enjoy man, kag paliwaliwa man, no, i-enjoy na ito ining Masker Festival. Kabaluman kita nga mga bikers naton, nangin kabayin sila, na, sa selebrasyon sining festival. Masker Fun Ride, bikers in mask and costume. Katahoms kay na sa ila. Kaya halin bala alas 5 sang kagahon tubtob, mag alas 8 sang aga ang ila arrival sa Bacolod City Government Center. Damo pagidya tawi sang activity. Di ba lang may pagcore night man karon sa gabi. Ang pagcore night dira sa may Bacolod City Public Plaza. Amoy na ang mga activity karon nga adlaw ara pagiyad football tournament. At kaling-kaina tubtum na ikaw sa gabi. Din tawi man sa mga fanatics ng football. Dira sa may La Providencia Open Field and Panaad Football Field. Ara dira ginapatigayon ang football tournament, no? Ang Mayor Albe Benitez Masker Football Tournament. Kag may ada pagid volleyball tournament, no? Halin man ni sa aga hasta karon sa gabi pero ginapatigayon sa diin sa Montalvo Volleyball Court 4 sa Mapa Street Barangay 40. Gina-imagine ko, amo nang hambal ni Tita Wilma nga daw, nagahinay ko, kaya gina-imagine ko kung diin ayon ang Montalvo Volleyball Court. No, ara dira sa may Mapa Street. No? So, enjoy sa mga mahilig sa volleyball. Pwede ka mo dito makakadtuman kag maka-enjoy. Na? Pero nami, gidyang libot-libot sa mga tililipunan ng mga lugar. Bacolod City Public Plaza and of course, Bacolod City Government Center. Mga kabataan naton gagmay lang niyang ila sini nga mga kalipayan, gamay nga mga bagay nga makapahalipay sa ila. May kung dito iya sa may likod sa NG
GC, may ato dito carnival, di ba la? May ara carnival. Sa likod man, no? Dira sang Pope Pius sa tower, no? Sa Pope Tower dira iya. May ara man. No? So, pwede lang ka-enjoy. Basta maayo lang panahon, no? Basta maayo lang panahon. So, regarding sa dalagan sa aton panahon, ang Intertropical Convergence Zone kung nining aton ITZC amo ning nag-apekto sa karon sa Southern Mindanao karon nga adlaw Sabado suno man sa report kay inasang aga sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa na ang iban nga parte sang aton sa nipungsod lakip na kita diri sa Western Visayas probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod na may pagulugalom tubdumagalumon nga kalangitan may panalagsaman nga pagpanaliti pagtupa sang ulan o kung pagpanaguob inadulot naman sang ITCZ kag localized thunderstorms pagpanaguob na pati may posibilidad man ang mga pagbaha-baha sa pila ka mga lugar landslides sa tion sang mga mabaskog nga pagbubo sang ulan kag pagpanaguob na so given na basta ano gani liwato ni Tita Wilma given na nga sa maulanon nga panahon kagtag sa kahapon hindi gid malikawan nga magatulo ang ulan gani hinay-hinay lang kun maglagaw dala proteksyon dala gid proteksyon kalo jacket inang jacket wala nga siling nila ano gani Tita Wilma inang waterproof hindi bala magsulod iya sa lupsop sa sulod kon mga mawisik-wisikan kamo, di bala? Yes, kinahanglan gid kag mga anak kun maglagaw okay gid. Enjoy halong-halong kag halungan gid ang kaugalingon. Gamay-gamay lang nga proteksyon, hindi ginaton pagkalipatan ang aton sini pagsuksok sang face mask, right? Yes, himuon naton inaa na kay wala malain sa nagahalong. Padayon man si Tita Wilma magluwas man sa sining pagbukas ng Mascara Festival. Karon man nga adlaw Oktubre 1 kapiesta na St. Therese na Feast of St. Therese. So amo ni siyang patron saint sa Carmelites Monastery dira sa may Barangay Mandalagan. So kainas ang aga ginapatigayon man ang concelebrated mass. Pero may misa pa ginaya karon sa hapon. Kag kaina ang concelebrated mass for Feast of St. Therese alas 7 sang aga sa dinang main celebrant kag ang homilist amo si Father Paulo Gamboa nga ginuupdan man sang Malipayon Choir. Ang nami lang gid didto nga dumatandog ka kay ang mga tawo nga nagsimba may ara ginauyatan nga mga may maginauyatan nga red rose, no? May mga roses sila nga gin-blessed after sang concelebrated mass. Kag syempre, okay na siya gani Tita Wilma. Hindi. Karon man sa bulan sang Oktubre, kung sa bulan sang September sa mga Catholic believers, kung September ginabantayan na birthday ni Mama Mary. Kung October, ginaselebrar naman ang bulan sang Santo Rosario. Di ba la? Month of Holy Rosary. So, mag-aumpisa man ang pagpatigayon sang mga Santo Rosario sa tagsa ka mga simbahan. If not, hindi ka mo magkakadto sa inyo dira simbahan kung matalitihan ka mo, kung maulanan ka mo, ilabi na nga. Medyo iya mahuyang-huyang ng lawas, kag mabulubudlan ng pagtindog kag pagkato sa simbahan. Bisan sa inyo na lang puloyan. In your own altar, na? Sindi kita kandila kag magpangamuyo sang Holy Rosary upod man ang atong tag sa iya kapamilya. Okay na Tita Wilma, alauna 48, Action Radio Philippine Standard Time. Pero antes man ay hindi sa mga drivers naton gali, na? Sa mga drivers naton batian ko ang gina nga naghutik-hutik ang nagdugsing-dugsing si Action Rex kag si Action Alvin mo tungod sa presyo sa mga petrolyo, sa mga produkto sa petrolyo. Kay yes, pagkabati mo nga may buhin, daw makayuhom ka, ay kapiranggot. Pero ti okay na ina ka iti kung matabo next week, ikalima na nga sunod-sunod nga simana nga nagbuhin or nagnubo ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Na ti sa fuel price forecast para sa October 4 to 10,
trading week, ang Union Petroleum Philippines nagpabutyag nga ang presyo sa kada litro sang diesel nga ila produkto magabuhin sang salapi. Salapi, 50 centimos, tubtob 60 centimos. Ang presyo naman sa gasolina, maganubo sang 40, tubtob 50 pesos kada litro. Pero diin na iya ang diesel. Okay. Ang litro sang diesel mo tutawe, 50, tubtob 60 centimos sa kada litro. Kagasuno man sa source, ang presyo sa diesel, may posibilidad nga maganubo 30 to 70 centimos kada litro. Samtang gasolina, may pagnubo man nga kung aton pa mga sanguna nga mga term pisitas, ano bing pisitas, be? Sa mga late generation, di na sila kilala kung ano ng pisitas. Ang pisitas, 20 cents or 20 centimos. Naman ang igabuhin iya sa presyo ng gasolina, posible 20 centimos, tubtob 60 centimos, na? Pisitas, ganyan. Hindi ko na malipatan mo, na? So, actually, kung madumduman natin, ini mga kompanya sang langis, pahibalo ini sila sa mga price adjustment, tag sa pag-abot iya sang Lunes nga adlaw. Kahit pagkasunod nga adlaw, magpabutyag ina sila sang pag-implementar sa ila sini price adjustment. Okay na, 1:50 Action Radio Philippine Standard Time ang aton anay produkto, na? This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan.
Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Okay, sa mga naka-online na ito, nga mga kauturan, Josie Lynn. Good afternoon, Tita Wilma. Salamat ka din day Josie Lynn, Ana. Marivic Hegan Talavera, mayong hapon tawag monitor gig kami sa Sienda Tabayag Talisay Negros Occidental. Kag ginatamyaw ko man Sito Ariel. Sang happy birthday today. Salamat kita we kag mayong hapon liwat. Okay, Mary Vic Hegan Talavera. Yes, nagatamyaw kay Tito niya Ariel. Sang happy birthday. Dira sa may Hacienda Tabayag Talisay City. Ronald Toreno. Hi mama, ayong hapon. Yes sir, Ronald Toreno. O mayong hapon. Madamo gid nga salamat na. Hello, Tito We. Good afternoon. Monitor lang kami diri sa program mo from Barangay Kamalandaan sa May Kawayan. Happy weekend, Tita. Yes, Ma'am Cynthia Peñas. Happy weekend too. Na kag Manjo Arneho, mayong hapon, Action Tito Wilma. Monitor kami from Jesusa Heights, Estefania. Liog lang ko tamyo kay Jana or Diana Villanueva, Julian Arneho, kag kay Tuto Omi. Kay Ma'am Lani, ha? Hello, Ma'am Lani Rumiano. Good PM ko nito panyaga ta. Sudan ko ay dubo nga manok. Wow, kag pinirito nga isda. Wala utan, pa mo kada pangitan mo pa ba si Ma'am Lani. Remar Hicano Haliazgo. Monitor lang kami di sa Valladolid. Totoo Remar, salamat gid kag mayong hapon lang dara. Kag relax lang ka mo dara, ha? Kay Lex Danid, ay Ma'am we pa shout out kay Annalisa Ganzon nga nagabantay sang bata nga si Lexine Hart. Wow, salamat gid na. Okay, relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma dugay-dugay. Pagkatapos man sang pila ka mga commercial, ha? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang Radio Philippine Standard Time bati o Christmas song maho. Biskan ano tana Pasko na gid man niya Tita Wilma, di bala? Oo. So speaking of Christmas, pila na lang tawe 86 days. 86 days more to go. Christmas Day na. And 93 days before New Year. Nga sa din ato naman abi-abihon ang tuig 2023. Puwarti ka dasig sang dalagan sa ngaton sini panahon. Okay. Pasiplatan ko na aton sini text hotline. Dali gid lang. Mga naka-online niya pwede ko na silang ginamatamat ko na muna. Ay 6351 good PM tawe panyaga tasudan namon adobo sa gata nga puso. Ay kanamit na bala adubuhon, no? Adubuhon kagataan ang puso sang saging. Nan. Sus manamit da appetizer makabig nato ni na iya nga appetizer 6351. Ako enjoy gid ko sina. Kag hindi gani isalad, no? Isaladahon bala. Good PM Ari ko di good year alihis is V Toda tricycle driver dakpaman ko di oba 0668 ambot kung kalibot sila mabalaan ta na kung magtimbre sila kung ara sila sa isa ka lugar, di ba Teresita batik-batik suwala mayong hapon lang dira sa imo. Family Gregorio Judith ni sa barangay Pandanon DSB ga monitor lang kami 6702 may damo gid nga salamat. Si Milda Dio 2 times kay hindi nagig ay sino ina 7389 ano inang imo mga ginapanghambal ay makahalit ina sa imo isig ka pareho hindi man amo sina palangga asya paamo ka na balana. Okay, why na iya pulos are okay. Kaina paniguro. 7 to 28. Well, anyway, okay lang na siya. Karon ko naman ang dugangan. No? Panyagat ako, no? Wow, salamat, gida. Fema Lanza Trinidad. Tita Wilma watching from Legranja, Carlota City. Mayong hapon lang, gid. Ha? Salamat, gid. Kay Arcel Floor, thank you so much. Kay Marilu Varon. Mayong hapon, ari kami sa Binalbagan. Salamat. No? Kay manang Betty Lauder sa Bugos man nga pamilya sa Triple K. Salamat man. Kay Thirst Vergara Sancho. Okay na na, Tita Wea. Kadtuan ta na aton tupiko iya karon nga hapon. Ano ba lang aton paghahambalan karon iya nga hapon kasi lingkutan kay na may ara ko nga isang ginagamit tablet sa pangluto bala nga makahatag man benepisyo. Pero pag may time, tatandugon ta na siya. Gusto ko ana ini tandugon kay ini nahanungod iya sa pamilya nga relasyon. No? Ang pagpadako sang aton sini mga kabataan. Kabalo kita kinahanglan may mga balasihan man mo. May mga balasihan, may mga factors kung ano ang imo bata sa subong problema siya o kung dalayawon siya. It's because ng pagpadako sang ginikanan, ang iya sa environment, kag kung anong iya mga ginahulagan nga kalibutan. Abaw, pero mga iloy, mga amay, ginikanan, especially sa aton sini mga lola kag lolo nga sobra-sobra gid magpalangga sa aton mga kabataan, kinahanglan tan-awon bala naton kung nahatag naton ang maayo nga ehemplo para sa aton sini mga kabataan. Samtang nagadalalag ko sila, na kay ining maayo nga pagpadako sa bata, mangin epektibo ina. Kon malapit man kita sa ila balatyagon, kag makampanami man sang relasyon nila sa aton. Right? Yes, so siling sa mga experts gani sa nabasahan ko about parenting. No? May mga aspects sang positive nga pagbatiti
pagpadako sa aton mga kabataan. Kinahanglan lang gid, dear parents, mama, papa, nanay, tatay, tita, tito, lola, lolo, na kinahanglan suportahan man naton. Suportahan naton kung ano ang gina-experiensya sa aton anak. Kung ano bala ang iya sini ginabatyag, kung ano ang iya sini nga ginatago-tago nga eksperyensya nga nagakinahanglan man bala sang aton sini atensyon, di bala? May ara sina na kung aton ihatag ang pagsuporta sa ila, kagibaluon naton kung ano ang ila sini ginabatyag, kinahanglan i-boost naman ang self-esteem sang aton anak, sang aton mga kabataan. When we say self-esteem, mga kabataan or mga ginikanan, amo inang paghatag importansya sa kaugalingon. Bala ang anak mo nagatag importansya sa iya balatya, sa iya kaugalingon, bala ginatagaan niya importansya ang iya kaugalingon. Kami ara mga kabataan, why na naigamay ang importante sa ila kung ano lang, no? Kinahanglan i-boost naton ang self-esteem sang aton sini mga kabataan na kinahanglan gid. Kag paano naton ina ma-develop sa ila tawe na inang mag-communicate kita sa ila, mag-istorya kita sa ila, mag-akig kita sa ila. Kung maghambal ka mo sa inyo bata, may eye-to-eye contact, magpangakig ka mo, may eye-to-eye contact ka mo. Ang tono sa inyo tingog, bala maalumanay or daw permilang ga pangakig na isa ina kay nga ay kabudlay kung ma-develop ang kakulba kag kahadlok katahap sa iton mga kabataan kay nga mabudlayan sila sa pag-open up sang kung ano man ang ila na batyagan, especially kung may problema sila. Amo nang siling naton nga tan-awon ginaton kung anong ila gina-eksperyensya, kung anong ila na batyagan, nga kinahanglan suportahan naton. Kag kinahanglan, hibaluon ginaton ina mga ginikanan. Kag kinahanglan, para nga ma-develop yung ginatawag na self-esteem sa aton mga anak, tanan nga mga accomplishment, bisan gamay lang gin nga bagay, bisan dire lang sa sulod sang balay, kung may nahimo siya, nga pwede naton madayaw nga mga ginikanan, pasalamatan gina sang ato na makabulig gina sa ila na kay nga ang mga magagmay nga ina nga mga bagay namin na nabatyagon, it can make them feel proud, di ba la? Kag kung pasugtan mo sila sa paghimo sang isa ka bagay nga sila lang, feeling na nila makasarang sila, kag feeling nila wow, strong nako, di ba la? Yes, kita nga mga ginikanan, kita nga mga may edad na sang sa ila, kita ang magiya para sa ila sinima ayuman nga mga pamatasan. Likawan ginaton nga hala magpaarak sang mga tinaga o kung paggamit sa mga tinaga nga ginagamit naton kontra sa ilang, kontrolon gid ina. Kung pwede hindi ina naton pag-ibungat sa iton mga baba. Masiling ka wala katunto simo nga ginimo mo na nan. Kung kisa may ada pa bad words, no? Mayaw-yaw pa nan. Hindi nami na siya, no? Hindi na siya nami para sa ila. Kinanglan magpili kita sang mga maayo nga mga tinaga mo no siling nila. Choose your words carefully and be compassionate sa ila. Kinanglan gid man bisan bilang nagaakig kita sa ila, na ginagaakig kita sa ila nga ginapaintindi naton sila in a low tone nga nagapabatsyag sa ila nga bisan ginaakigan naton sila, palangga naton sila, right? Na himuon tagid na iya. Kag ipaintindi naton sila nga palangga naton sila bisan hindi or bisan wala kita nanamian sang ila batasan nga ginapakita sa aton. So meaning ikaw nga ginikanan dapat gid magpaintindi sa ila, magpabatyag sa ila, mapahangop sa ila para undato nilang hindi nila maayo nga balatyagon. Tigin mentionar naman to kagina ni Tita Will, mga kinanglan dayawon ta encourage tang bata sa mga maayo nga mga pamatasan. Amo nang ginatawag naton nga catch kids being good na. Kag kinahanglan pagid Tita Wilma, likawan naton inang
likawan or let's say limitahan naton na limitahan naton ang pagdisiplina sa ila na ilabi na kung nakahimo siya sang sala. O kung hindi maayo nga mga ginapanghimo na kinanglan amo na siling naton nga set limits and be consistent with your discipline. Himuon ta ina sa aton mga kabataan. Kay ti kinahanglan gid man ang pagdisiplina mo, na especially sa mga ulubrawon sa sulod sang balay bilang ginikanan, bilang amo ang responsable sa sulod sang panimalay, itudlo tagid sa mga kabataan ang husto nila nga dapat himuon. Kay ang katuyuan sa pagdisiplina mabuligan ang aton mga kabataan sa pagpili sang mga sa pagpili kag maintindihan nila kung anong maayo nga pamatasan nga dapat nila himuon kag makatuon sila sa pag-control sang ila kaugalingon. Kag may ara man na nga makasiling ka nga matun-an man nila nga malimitahan ang gusto nila nga nabahibaluan nila nga sala nga hindi sila mag out of the limit na kinahanglan gid kay ina makabuligid sa ila man pagtubo nga mangin responsable sila nga adult someday. Kag inang inang pag-establish naton sang house rules, nga mabuligan nato mga kabataan sa pagpaintyende sang aton bala mga gina-expectar halin sa ila kag ang pag-develop sang self-control sa ila kaugalingon. Inang let's say pa magsiling tabla pila ka mga rules nga aton nga mahimo para sa ila inang paglantaw sang television or let's say ilaman nga gadget, pwede ta na kapangabay sa ila no? Pwede ta na makaset sang rules na nga siling no TV until homework is done. No gadgets until homework is done. Di pwede ta na matudlo sa ila no nan. Kag no hitting, way lang patupanay da. Name calling or hurtful teasing allowed. Kinanglan gid, hindi lang ta magbuya sa mga masakit nga tinaga nga maka-hurt sa ila. Kay subong na sulito naman ni Tita Wilma sa mga parents or sa mga adults nga sa sulod sang balay ang pag-deal naton sa kabataan. Kay mga kabataan subong hindi ta ni madala sa nasilingan ng malang Tita Wilma, hindi ta ni sila madala sa shock. Hindi ta ni sila madala sa akig kag nagnganag sa ila. Kay manamungol na sila na kundi sa maalumanay kag matawhay lang kag uluangga kag kung kaisa may gamble pa. Sige na kay kun nami gid nga kung magkaon wala nagauyat cellphone. Pagpungko sa lamisa, plastar, but silingon nagpungko sa lamisa kay makaon ta, right? Ang cellphone, ang gadgets dito lang anay. Tapos kaon balik ko naman, tapos kaon buligan ni panghimos nga matapos ang tanan. Then free naman kamo sa paghimo naman waay na sa may, dado kay nami lang. Hindi nga, para papapapam, gasanting mo ng ilang mga dulungan. Di ba la? Yes. Kag ari pagido, kinanglan maupod ta maning aton mga kabataan, na? Maupod ta maning aton mga kabataan kung mag-inistorya kita. Tagaan ta sila role, na? Nga once magtipon gani, kinahanglan mag-contribute man sila sa conversation within the family. Kag kung may problema, istoryahan ang parte sa problema kag kung ano mga posible nga solusyon para bisan paano ma-develop ang maturity sa mind kag heart sang bata. Nga kinanglan matun-ay naton sila sa pagbaton sang mga nakakatabo sa ilaman life samtang nagatubo sila. Ups and downs nga ma-encounter nila para makatuon sila nga maalam sila sa pagdesisyon kung may ma-encounter sila nga problema, let's say sa school, sa ila sini mga peers, kung may problema man sila kay mama, kay papa, kabalo na ka muna kung anong problema, kung maghumlag ang palad, kung may pangayoon, mga anak kung kabalo lang ka mo mag-discarte, kang maguluang kay mama, kay papa, kang mag-explain, i-explikar lang, nga masanagan sila, kag may dala nga pag-uluang bisan mabudlay kay mama, kay papa, mangita na paagi, para nga mahitagan kamo sa gusto ninyo. Basta, in good faith lang, na? Kag tudloan tagin ang permi ang mga kabataan how to say thank you, na? Tudloan tagin ang mga kabataan sini mga good values on how to say thank you, good morning, good afternoon, I love you, ang pag-say sorry pagid, yes.
importante gid ina na ilabi na nga ahay mga anak, sorry gid kung kamo ang nangin topiko ni Tita Wilma kay kinahanglan gid nga bisan paano hindi bala madula sa culture or yes sa aton sini mga namuklatan na nga mga maayo nga mga kinaiya, maayo nga pamatasan sa sulod sang aton panimalay. Para nga kung magwa kamo sa inyo balay, kadto kamo sa balay sa mga friends ninyo, bisan hindi inyo pakilala, ay wala kamo kabalo, gapan nilag man ang inyo magkadtuan ng ilang mga parents dira or tita or titos man. Gapan nilag kamo sila, dulain to siya yaw, ikumpara sa iban, pagsampot ya, hi ta, good afternoon, hello to, tapos may baw pa na, kung isa may angkamot ara pa da sa heart. Ina ba lang, bisan no words coming out from the mouth, pero ang mga actuations ninyo, nga makita sa makatuan ninyo sa mga mamit ninyo nga mga adults, makadayaw sa inyo. Ay bisan wala sa gahambal, pero makita mo nga matinahuron siya nga klase sang bata. Ina, matunan ninyo, kag makuha ninyo mga anak, syempre sa sulod sang panimalay. Kung may mga disgustuhan ay kung kaisa, ma-realize nga, sala mo, wala sang malain kung magsiling ka, sorry manong, sorry manang, di ba? Papa, sorry gid, mama, sorry gid. Then after that, hapon ka na gani ni mama kag ni papa mo, say, I love you ma, love you pa. Do ka nami ba tiyagon? Kaya nga, ginikanan, kinanglan you should be a role model to your children. Ilabi na kung mag-away ka mo, na? Amo na kung mag-away ka mo, kung magsabtanay ka mo, or may duty nga diferensya, hindi gid pag ipabati sa bata nga ang inyo balang bayluhanay sang mga tinaga, na? May singgitanay, pagtapos may bad words pa, hindi gid na siya nami, ha? Kay dira na nila makita ang mga hulag sang ginikanan. Mo na kita mo, let's say, sa amon henerasyon, subong, kung lang taon na amon ginikanan sang una, mo nagdalag ko, lang kami nakapangabuhi, lang kami tuon, walagi kami kabati kay nanay, kay tatay, nga nag-away mo. Nan, ba imposible na iya nga wala kamuya kabati nga nag-away. No, may ara ginaya misunderstanding, may ara ginaya problema, pero nga may ara ginikanan, nga wala ginapakita sa kabataan, nga may problema nga nagapatunga sa ilang nga mag-asawa. May mga mag-asawa nga kung mag-away, hindi sa tubangan sa ilang mga kabataan. May mga mag-asawa nga kung mag-away, kung magbayluhanay sa mga masakit nga tinaga, wala nagapamati ang mga kabataan. Kaya nga ang mga kabataan nagatulok sa inyo, nagatanaw sa inyo, nagapamati sa inyo, nga kung ano ang mabatian nila, ano mga makita sang ila sini mga mata, amo inang mapagkit sa ila dughan kag paminsaron. Masiling sila, sinanay ko sa tatay sa una mag-away, amo niya muna onan. At kag makita nila sa ilaman pagpangabuhi someday, ay amo man sila. Kaya nga amo inang nakita, kinahanglan ng mga ginikanan. Bisan pigado lang kita, mangin maayo kita nga modelo para sa aton sini mga kabataan. Kaya hindi iya matupungan sang hindi matupungan sang grasya, hindi matupungan sang hindi matupungan sang manggad kag kwarta, na ang maayo nga mga pamatasan, ang maayo nga mga values nga matudlo neton sa kabataan. Ilabi na ang bata nga kabalo magpaubos kang magpangayo sang sorry bisan kay sino kung nabalaan niya nga sala ang iya siniginahimo. Importante gid ina, right? Yes, so, malipot lang ina siya, pero importante gid nga mabalaan sang aton kabataan. Nga, ay kinahanglan gali bisan paano masiling mo lang nga bisan mo lang itsuro sang bata na pero may pinanilagan na. When we say the word pinanilagan, bot silingon mga maayo nga mga pamatasan, may natun-an ang bata kay kabalo magrespeto, kabalo magtahod namo na bala kag kabalo iya kun anong ihulag niya. Dalayawon ang mga kabataan nga mga kaangay sina, no? 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Inang aton sa nitupiko iya karon nga adlaw sang Sabado kag una man nga Sabado sa bulan sang Oktubre. Baw hindi tagi na malikawan pero makasiling naman ang aton mga young ones dira nga nagapamati kag nagaupod sa aton sa sining hapon nga makasiling na sila nga ay about
Tita Wilma ay about Inday Wilma na masiling na sila nga insakto gid na pa mo kay na bala insakto gid na nga ang mga kabataan subong kung kaisa labayan ka lang wala ka kilala sa imo na. Pero kung ang bata may maayo nga tinunan kag may maayo nga batasan, dayawon or dayawon gid ina sang mga katigulangan, sang mga mas mga may edad sang sa inyo na. Di ba? Importante na yes, alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Good PM. Good afternoon, Ma'am Wilma. Have a blessed weekend. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala, salamat gid. Hello, hindi Tia Kim Eriman, salamat man. Mayong hapon man da kag yes, kamusta si Inday Nicel? Paamo kay nana. Liog lang ko greet kay Susan, di pasukat kay Jesse Rosella kay sa kay Laika May Caniete, sang Barangay San Jose, Ibi Magalones. Salamat gid Carl Kenneth Caniete, no, dira sa may Ibi Mangalon. Sir Meleli Uligo, Sir Meleli Uligo matya guro naglagaw ni siya guro sa mascara ay na. Rochelle Fulgencio Susana, salamat man. Aga-monitor lang kami di sa may barangay Pandanon Silos. Okay, gid Tita Wilma na. Aha, kag mayong hapon lang tawe sa imo. Kag sa tanan man nga pamati sa programa mo, agree gid kami, na? Agree gid kami gapamati sa program mo. Ga-monitor kami sa aga, halin sa aga hasta magabi. Patamyaw lang Tita Wilma kay Francisco Sigondino, na? Kay Francisco Sigondino sa iya mabuot nga panday si Panoy gapamati mansubong terumela ni okay, 5980. Yes, siling naman ni siling naman ni 3051. Good afternoon, Tita We. Yes, insakto ng ginhambal mo. Laka ka na lang makakita sa mga kabataan subong nga may maayo batasan. Importante gina Tita Wilma nga itudlo sa ila kag ipaintyende ang maayo nga pamatasan. Okay, salamat gid. Anyway, andas man magpadayon si Tita Wilma sa kakadasig man sa aton oras, no? Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time. Ara galianay sa aton sinilinya si Sir Jonathan Granada sa Life Extension Philippines. Istoryahon naton kag hibaluon naton kay Sir Jonathan sa sininga hapon ang natungod na naman sa may palabuto naman nga payday sale, na? Okay, ara sa atong linya Sir Jonathan, mayong hapon. Yes, good afternoon, Ma'am Tita Wilma. Kag mayong hapon man sa tanan nga mga listeners ng Action Radio Bacolod. Yes, Sir Jonathan. Yes, Sir Jonathan. Ano ining palaabuto naman naton nga payday sale? I-explain ta sa aton sa mga tagpalamati, ilabi na ang mga consumers ng Life Extension Philippines products. Yes, this coming October 3 ina siya, Ma'am Wilma, ang aton nga payday sale kung sa diin mayara kita nga discount sa tanan naton or selected nga mga life extension products. May 10 to 50% nga discount kag 10 to 20% discount naman sa aton nga life extension vitamin D3. Para ma-avail nila ang discount, bisita gid sila sa Life Extension Clinic dira sa GA7 building sa Lacson Street naton nga branch para nga sila maka-avail sang discount. Kay available lang gid ang discount sa aton nga clinic kung sila ang magabakal dira directly. So as is gihapon ang price ng aton nga life extension vitamin D3 sa mga pharmacies dira sa Bilog Negros sa Occidental kag Bacolod City, 11 pesos gihapon per soft gel. Pero this coming Monday kay may payday sale kita, kung dira sila magbakal sa aton nga clinic sa Bacolod City, discounted siya from 10 to 20% based sa quantity or depende sa quantity nga ila pagabaklon, Ma'am Wilma. Sir, may luyag kita ipalabot sa iton mga palangga nga mga tagpalamati angot sa life extension products or specific na produkto? Life extension vitamin D3 flagship product naton nga gina-recommend sa tanan. Kaglain ini mga kabyanan ikumpara naton sa iban nga mga D3 product nga may mga simbog o kung ano-ano nga mga ingredients. Kaya ang life extension niya is puro kag 1,000 international unit ang isa ka soft gel sini, kag guaranteed ang absorption sini nga mapuslan gid naton ang epekto sa vitamin D3 supplement nga ginainom naton kung ini ang maga pasaka gilayon sa aton nga vitamin D blood level. So guaranteed
Kay may clinical trial ang life extension vitamin D3 nga makapasaka gid sang aton nga vitamin D blood level pagkatapos naton ini gingamit. Kag lain ang quality, hindi naton ini ma-compare sa iban nga mga vitamin D3 supplements kay number one, US manufactured ang produkto naton. Ang company nga nag-manufacture sa ni Ma'am Wilma since 1981 pa, kag kita ang nag-pioneer gid or nag-una nga ginakampanya gid naton ng vitamin D3 supplementation diri sa Philippines since 2011 pa. Ang iban gani dira nagsunod-sunod malana sa aton. It's because nga they knew nga very visible man gid ang result sa pag-supplement ng vitamin D3 sa ilang nga mga ginabatsyag nga balatian. So, diri kita sa life extension, kay credible nga brand, masaligan naton, concentrated siya, stand-alone, kag recommended sa aton nga mga medical doctors, kag one of the top-rated vitamin D3 products based sa survey sa consumerlab.com sa US. Kag ang circulation sang aton distribution makabiyanan is worldwide. So may ara kita Europe, may ara kita North America, may Australia and New Zealand, kag may ara kita sa Asia and the Pacific. Okay. So tandaan lang naton makabiyanan, magbakal kita sa mga pharmacies, dapat may LE gid nga marka Ma'am Wilma para nga sila sure nga ina is original gid nga life extension vitamin D. Okay. Sir, gusto ko pagin mag-come into deeper about this life extension D3. Pwede ba ano gid ang pinaka manami naton nga ma-recommend about sa life extension D3 nga balatian nga iya gid mas nami gid siya nga effective? How efficient or how effective is it? Yes, for cancer prevention, especially prostate cancer sa mga kalalakihan, breast cancer sa mga kababaihan, myoma or uterine fibroid, kadamo sang pagtuon nga nagapakita nga once nga mapasaka nato ng vitamin D blood level sa dugo, naga-decrease ang size ng myoma or even naga-shrink, naga-focus siya, kag totally naga-disappear, kag wala na sa sang chance nga magatubo liwat, kag damo gid sa mga pagtuon Ma'am Wilma nga nagapakita. That's why ning aton nga mga kauturan nga mga kababaihan get hatag or ginatagaan gid sa aton nga mga medical doctors sang 4 to 5,000 international unit nga life extension vitamin D3 or equivalent ina sa 4 to 5 ka soft gels sang aton nga life extension. Amo man sa may mga diabetes dira, guaranteed or makabulig ini siya sa pagpaganhagan nga makadamage ang tuman kataas nga sugar sa aton nga endothelial cells kay punggan sa life extension vitamin D3 ang after meal glucose spike or glucose surge. So gina-control niya ang surge or spike ng sugar right after nga nagkaon kita sang heavy meal. Kay ang tendency nga daan Ma'am Wilma nagasaka gilayon ang aton blood sugar. So kung insigida ang pagsaka sang sugar naton, maka-create ina siya sang cascade or gas-gas sa aton nga endothelial lining kag dira karon amat-amat nagatapik ining mga plaques nga ining mga cholesterol kag naga-form ina sila sang plaque kag dira karon amat-amat nagagamay ang daluyan sang aton dugo kag maka-develop na kita gilayon sang ining ginatawag naton nga atherosclerosis nga isa ina siya sa mga risk factors sang heart attack kag stroke. So ang pag-supplement sang life extension vitamin D3 makabulig to prevent ining after meal glucose spike or glucose surge para nga ma-reduce naton ang risk of heart attack and stroke, especially sa mga katigulangan naton nga makauturan kag makontrol naton ang blood sugar, makabulig sa ilang nga mga ginagamit nga maintenance medication for diabetes ang life extension vitamin D3. Okay. So thank you gid Sir Jonathan sa imo sini pag-explicar kag at least no bisan naklaro naton sa iton sa mga consumers kung paano magtrabaho ang life extension vitamin D3 sa aton sinilawas. Pero yes, okay, go ahead sir. Yes, kag ato man gina-recommend gali Ma'am Wilma ang Life Extension Medical Clinic kung sa diin nagahatag kita sang libre nga check-up or consultation adlaw-adlaw. Importante gid ini siya sa tanan naton nga mga kauturan nga nagapamati kay ang early detection kag prevention makabulig gid nga makasalbar sang aton nga kaugalingon batok sa mga makamamatay nga balatian pareho sang cancer, heart disease and diabetes. That's why ginaagdagin naton kamo nga magbisita gid sa Life Extension Medical Clinic. Bukas kita halin Lunes pakadto Sabado, kag ara lang gid ang aton nga clinic location sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Kag magabukas kita sang another branch dira sa Kabangkalan City this coming October 17. Dira lang gid kita sa tubang sang Macdo sa Kabangkalan. Ara dira ang Life Extension Medical Clinic
sa kilid ng gitsag Rig Point gasoline station. So October 17 ang grand opening naton kag may ara kita nga mga surprises, mga freebies nga pagabatunon sa aton nga mga kauturan sa aton nga grand opening nga iga-discuss naton sa masunod naton nga mga block time programs or interviews sa Action Radio Bacolod. Okay. So, sir, thank you, Gid. Any more nga gusto mo ipalabot sa itong sa ni mga tagpalamati sa Action Radio? Yes, finally, ang aton nga pag-agdagid, Take Life Extension Vitamin D3, the #1 brand of vitamin D3 nga aton gina-recommended kag ginasaligan sa aton nga mga medical doctors. And this is only very affordable, 11 pesos per soft gel. Kag ang nami diri kay tanan nga ages makagamit sini, even ang mga bata nga gagmay, even mga nagabusong, nagapatiti, nag-available sa tanan naton nga mga pharmacies kag sa Life Extension Medical Clinic nga dira nahamtang sa may GA7 building, Lacson Street, Bacolod City. Kag don't forget, on Monday, October 3, bisitagit kamo sa aton nga Life Extension Medical Clinic for discount and free medical checkup. Thank you so much, and madamo kin nga salamat, Ma'am Wilma, kag sa tanan nga mga listeners. Okay. Madamo gyud nga salamat, Sir Jonathan Granada. So, sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati ay ato na batihan. Klaro, ha? Halin kay Sir Jonathan Granada. Nga sa Lunes, Oktobre 3, may palaabuton nga payday sale. Bisita ka mo diri sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. O kung sa bisan diin man dira nga mga branches ng Life Extension Philippines nationwide, especially dira sa apat ka mga probinsya sang Isla sang Panay, yes, pwede para maka-avail kamo, ma-enjoy ninyo ang 10% discount sa tanan nga mga Life Extension products. Kag tubto 50% man sa pila ka mga selected items, kag libre pa ang konsultasyon. No? It's a complimentary medical check-up. Inang kapatigayon ng mga medical licensed doctor ginaiya ang nagapatigayon sina. Kag sa sur nga bahayin sang Negros Occidental ay lapit na lang gali. Hindi na kamo magpabakolo diri sa Kabangkalan. Kay may magabukas dira nga branch ang Life Extension Philippines, no? October 17, ibutang nyo sa inyo kalendaryo, magabukas ang Life Extension Philippines branch dira sa Kabangkalan City on October 17. Dira sa tubangan na yun kuno sa McDo sa Kabangkalan City. Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma para sa action horoscope pagkatapos ang mga ini. Life Extension. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life.
magahatag Mensionar ko kay Ina, gagin pang tamya ko happy birthday. Happy birthday sa inyo, tanan. Ma'am Julie Militado Patrimonio. Gambal si Ma'am Julie Silinya. Good afternoon, tawe. I-share ko lang ang word of wisdom nga ginbilin sa akon mga parents. Nga kung sino sa amon, nga pulo ka mag-utod, nga pigado, buligan gid, kag indi pag ayawan ang Yes, ma'am, awayan, no? Kag hindi pag-awayan ang kwarta. Ano pagatatakgid sa amon tanan-tanan? Yes, ma'am. Isa ina ka maayo nga mga pamatasan kag dulumdumon para sa aton halin sa aton mga katigulangan. Bisan ako personally, maghambal ko. Basta kwartang hambalan, kag inang lalis-lalisan, hipos, naku, hindi ko na gusto. Kahit ko hindi, ang kwarta hindi dapat na iaawayan. Kaya kung kaisa mo inang nagakahalinan sang pagkaguba sang relasyon, sang tagsa ka miyembro sang pamilya, sa mga magulutod, sa mga mag-asawa, right? Istoryahan lang niya, hindi lang pag-awayan, kaya that is not really good. Okay, nanay, dali lang bala, kaya karon maubos ng akong oras, ma-horoscope ako nga daan. Ma'am Julie Militado Patrimonio, thank you, kid. Gatatakid ko no sa ila. Okay, second birthday, ngaging panyagahan nila. Happy birthday kay Ma'am Helen Di Mavivas Dungog sa 62nd birthday from Ma'am Virgie Alpinda. Yes, thank you. Horoscope sa liwat. Liwaton pag sa unang adlaw sa Oktobre 1, 2022. Libra. Okay na, titawi. Seryoso na. Libra. Ang mga Libra mo ining mga netao Setyembre 24 to Oktobre 23, mga Libra may posibilidad nga maulamid kamo tungod sa iban, pero malikawan ina kon mangin alerto lang ikaw kag mabinantayon ikaw. Arigluha ang nagakatabo sa imo trabaho para wala sang makomentar ang imo iya superior. Pero abi mo Libra, abi ninyo Libra, may magatraidor sa inyo nga upod ninyo sa inyo trabaho or friend ninyo o kung sino man dira sa inyo within the family, gani hinay-hinay lang ha. Maswati nga mga numero 4 sa Ace 31 kag 39. Fuchsia is your lucky color. Kay tuwang na ito ang mga zodiac sign nga dinata Scorpio. Ang Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, pamati. Ang wala gatingog, wala sala. Ang manamba sa inyo horoscope ang wala gatingog or ang gahipos na, wala gatingog, wala sala. Jutay hambal, jutay sala. Gani bag-uha, ang dapat mo bag-uhon sa imo batasan. Hambal na sang imo horoscope for today. 2, 6, 25 kay 36 sa mga masuwati nga numero. Red is your lucky color. Kadtuan nato ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius. Okay. Mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, subong mo ba lang maintindihan nga hindi tanan pareho sa kaugalingon mo? Yes. Ang pangako sa imo, hindi na siya matuman. Gani bato na lang, kag magkalma lang. 5, 12, 28, 39. Pale yellow is your lucky color. Happy birthday kay Arlene J. Polientes kag Ami Agaton. Wow, happy birthday. May ara ko kilala nga Arlene Polientes. Arlene Dungon Polientes. I don't know kung siya, pero wala to Joy yung ngalan. But anyway, Arlene Joy, happy birthday. And Ami Agaton, happy birthday to both of you. Capricorn na kita, Tita Wilma. Mga Capricorn naman, amoy ni mga natao, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Importante, Capricorn, istoryahan ang natungod sa problemado ninyong relasyon. Maproblemado ninyo nga pag-updenay. O kung let's say, kung may ara pag-negosyo, daw may problema, ay kinahanglan, hambalan sang maayo ina. Kag, kung pwede palang pungkuan sa lamesa,
ipaagi sa matawhay nga pagsugilan nunay. Mas swerte nga mga numero Capricorn 3, 9, 12, kag 31, Indigo is your lucky color. Ang mga Aquarius naman. Aquarius, mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang Aquarius, kung mangin positibo or maayong pananawan ninyo, umpisahin na nga mangin maayong dalagan sang kabuhi mo, na kag mag-umpisa manugod na siya kay maayong pananawan mo no, kag matagaan mo man katumanan hinay-hinay amat-amat ang imugin pangako. Mga maswati nga mga numero sa mga Aquarius, 7, 13, 27, kag 36, rose quartz is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces. Mag-aamat-amat ka na ani sang bunga sang imo mga ginpang tanom. Kung mga maayong ginpang tanom mo, maayo gid ang imo i-harvest. Pero, amo na siling na kung maayong ginpang gas mo, mag-aani ikaw sang maayo man nga bunga. Pero kung hindi, mag-suffer ikaw. Likawan mo man ng sobra-sobra ka madinuha-duhaon sa imo partner kung sa imo isig ka pareho, ay Pisces, sunod sa imo horoscope, may dapat kagali pasalamatan, sino ina kag ano ina, ha? Hindi pagkalimte. 8, 14, 15, kag 37, mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Relax lang da. Mabalik pa si Tita Wilma para sa dugang pagkatapos sang mga ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extra
stain technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslan. Sa may Valladolid, may damogin nga salamat. Okay? Kay Edsel, salamat man. Kag, of course, ara man, ginapasalamatan mo na itong si Eddie Laus, upod kay Nana Isabel. Ara lang sila sa gihapon nag-upod man monitor sa aton karon iya nga hapon. Kay Inday Alma Gonzalez Posisyon, salamat man. Kag sa mga upod muda nga nagapanahi ay abi maghinay-hinay lang. Kag yes, antes man si Tita Wilma padayon sa pagbasa sa mga zodiac sign naton. Happy birthday kay Tuto Manirihida ay yes, so he's in heaven already, no? So happy birthday and hoping happy na siya ara siya upod nga ton sininga
manunuga. Miss you so much, my brother hambal ni Inday Ronnie Trava o pada sila ni Tatay Teddy Rihida kag ni Mama Lorna, paamo ka na balahaw. Na alas 2:58 na, Action Radio Philippine Standard Time, maaris na kita. Ang mga Aries sa mga ining mga nataw Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, kung mabaskog ang imo sinipanagupnop or mabaskog ang imo nabatsyagan nga mangin positibo ang resulta sang imo sinihimuon, ay go, padayon na ina. Tungod may kaayuhan ikaw din nga makuha. Magluwas lang gid kun ina, lubag sa kasuguan. Ha? Tandaan mo na, masuwati nga mga numero sa mga Aries sa 6, 10, 21, kag 25. Bright yellow is your lucky color. Sa mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, hindi pagpadayuna. Na? Ang ano tawin mo? Hindi pagpadayuna. Ipaiway anay kung may ara ikaw importante nga ginaplano. Kaya nga, hindi na siya magbunga sang maayo. Na? Gani, relax lang. Hulat ikaw sa perfect time nga ginatawag. Maswati nga mga numero 3, 12, 28 kag 35. Sky blue is your lucky color. Katuwang na ito ng mga Gemini. Yes, Gemini. Mayo 21, Tubtubunyo 21. Gemini, na may pila ka mga pagbago nga matabo sa bahin sang imo love life. Kag, yes, tungod sigurado na ang imo balatyagon, wala ka na sang dapat pa nga kabalakaan. Sa mga singles nga Gemini, go na kung gusto mo na nga pahamtang sa isa na naman kabahin sang imo kabuhi. Ay, hindi ko magsiling pahamtang sa kalinong kay pagpangabuhi, hindi malinong, kundi another challenge of your life. Na? 3, 6, 14, kag 18, mga maswati nga numero. Gemini, your lucky color is jade green. Cancer ay dali lang. Antes ko ihatag ang Cancer. Impondo stress na, Action Radio Philippine Standard Time ay tunanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang balikan tato ang ginabasa naton nga zodiac sign kay tapuso nato ng horoscope, especially ang Cancer. Na? Cancer sa liwat ang mga natawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Mangin problema sa mga Cancer ang bahin sa pinansya. Kwarta na, Tita Wilma, no? Gani, umpisahan mo man ang maid-id nga pag-budget sa ginauyatan mo nga kwarta. Na? Kung ano man ang mga plano mo nga himuon, aksyonin na ina. Basta para lang sa kaayuhan. Your lucky numbers, 3, 5, 17, 20, and your lucky color is red. Mga Leo naman, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mga Leo or Leo, kung may kalatuan ikaw, pang personal man o kung pang negosyo, kung may ara ginman, hindi ka na magduha-duha. Tungod kaayuhan ang maabdan sinatanan. Go! Mas swerte mo nga mga numero 21, 24, 30, kag 39.
Yellow is your lucky color. Kagkatapusan na ito ng zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tub-tub Setyembre 23. Oy, ang mga Virgo, or let's say ang Virgonian karon nga adlaw, mga mahuyang na. Weak ikaw karon nga adlaw. Kag kung wala ikaw self-control, dalon ikaw sina sa kapahamakan. Likawan mo lang ang mga barkada. Mas swerte nga mga numero 9 17, 21 kag 23. Your lucky color is scarlet. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw. Kay Tuto Eddie Laos kag kay Nanay Isabel dara sa Victoria, salamat gid. Pero sorry lang gid tungod si Tita Wilma magapaalam na sa iton pagpangalagad karon nga hapon. Pero antes man ang tanan, antes man ako magpaalam, ang itong Bible verse of the day nga mabilin para sa inyo. Halin sa Matthew chapter 6 verse 12. And forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. I can't say goodbye. Happy weekend! Enjoy lang kung maglagaw para sa mascara karon niya. Extra safe lang gid. Reminders ni Tita Wilma para sa inyo tanan. Kag yes, happy weekend again. Happy Sunday para boss and happy family day sa Lunes na naman. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Ang inyong